Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa ato nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, duha ka mga tao sa separado nga mga lugar sa Bacolod ginanod sa mawasko nga daludo sang tubig kahapon nga adlaw. Paggamit sang home quarantine pass sa Bacolod, suspendido na umpisa buwas nga adlaw. Sa mga balita national, Staff Sergeant patay, duha ka ibang papilason sa nagluntad nga shooting incident di sa PMA Fort del Pilar. Malacanang ginklaro hindi magpanahog sa pwesto si Presidente Duterte bisan pa nagpabutyag sang tuman niya pagkadismaya sa korupsyon sa gobyerno. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw, Miyerkules, Setyembre 30, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon Boy Duran, ang mga balita lokal pagkatapos lamang sa good morning, Action Doors. Kag sa aton nga mga Facebook Yes, followers. Action Boy. Good morning, mga ka-aksyon. Yes, aton mga ka-aksyon nga nagaupod sa aton subong nga aga, gina-greet greet na sila, Action Boy. Nga daw ka-orange di sa nga kontsura sa aton yung monitor. Ay, gali. I-adjust na guro na yan. Sige, greet ko na si Susan Jaime Allen dira sa may Houston, Texas. Sa kay migo naton Ricky Malala. Good morning, migo. Kag Rosalina Arellano Espadero. Good morning. Mary Jane Mendoza, Annabel Lobrido Ceruelo. Kag kay Julio Soles Mang Agaman. Sige. Ay, okay, nabasa mo naman gali. Mary Jane Mendoza, good morning. Ara man nagali sa monitor mo. Sige. Action Boy, so last day na gid subong no sang bulan sa September. Wala namang guro 31 ng September. Why? Hasta 30. Okay, base bala may 31 pa lang nga September balahaw. So umpisa man buwas ni adlaw, Action Boy. Wala na sang home quarantine pass sa Bacolod, hindi na pagamiton. Pero sadto pa naghambal na si Mayor Bing nga i-keep na, Action Boy, para base bala sa future use balahaw, wala talang mabalaan. Kay syempre do ano na siya mong official na siya quarantine pass from the city gini mismo, hindi from the barangay. So sa mga ka-aksyon ta nga may mga quarantine pass na bala, itago-taguan nyo lang anay. Okay, hindi makita kapakot sang panahon, Action Boy. Correcto. Kag ang curfew sige. 10 to 4. p.m. Hasta 10 to 4 ang ining a.m. aton nga GCQ ni General Community Quarantine hasta gini sa October 31. Ang ato niya, 1 month gini. Wado 1 month gid. Okay, gali. Or ang curfew mo man daw. Mo man? Okay, sige. Kaya ang MECQ ganin naton. Almost a month man, di ba? Kaya daw wala man naglabot sa kabulan, Action Boy mo. Kaya daw September, ano na to nag-start? Ang aton nga MECQ. Mo na. Basta kuya, kadakon may balaan ko may quarantine na. Sige. Kag ang iban nga mga negosyo bukas na, bisan 50% lang. Ang iban, ang mga public transportation, ang mga gyapon, mabiyahe na. 50% gyapon ang capacity. Sige. Tandaan na to na ha. Okay. Action Boy. Sige, greet na natin mga ka-action, Action Boy. Sige Di na ko to gani. Ari na si Presidente Huaga pa. Hindi siguro busy. Hindi na siya busy. Ate Mayo, gali Energyrist. Energyrist na ka. Mga ka-energyrist. Laguso naman ang mama mo na. Kay Miriam Duliete Suerte. Good morning, Action Radio. Listening from Hervias, Villamonte. Sa kay Erwin, monitor lang dira sa Maaw. Tata Ripolio Kahelo, good morning from home site. Pag-greet ko no happy birthday sa hinablos kay Zion. Happy birthday sa hinablos ni Tata Kahelo nga si Zion.
Action boy, araman si Julio Solis ha, nabasa mo na. Dra sa may sige, La Carlota City, kapamati siya. Kay Dugala ina, ito yung monitor, di nga duwa. Wala Ay, na? yun, mo ginabasa lang. Basi ko Sige lang, nagarin ako sa dalom na yan. Oo, feeling ko man kay Dugasaka, nanda. Kay Totong Hirona, good morning man. Mary Ann Celis, good morning Mary Ann. Kay Ronnie Vega, kay BG Galve. Ang akon nga nablos sa pakaisa. Okay, sige. Kay Tata Repulyo, ka hello, Na, Action mo na Boy, siya. good morning. Ang may Amo happy birthday. Si Zion. Cheryl Merande Gadudo, good morning Pinas, watching from Kuwait. Marilo Catinoy, good morning. Kay Antoinette Piliado, good morning kay Dudoy. Kag Arlie Piliado, kag kay Melcho, kag Aplaca. Sansawi, isang La Carlota from Canada. Thank you. You're welcome. Kay Little Benji Pareño, hello Action Boy. Kag Miss Dorel, negoro, pag-greet lang. Edward Lausing, kag Lauren Alipirio. Sige. Kay Emma Aquino, good morning man. Watching from Binalbagan. Si Jeril Gadudo, mayong agar. Aman siya. Nensmi. Carovilla. Good morning ka pamati isla dira sa may abuanan. Si Bago Action City. Boy. Oo. Kay Kagawad. Ano yun sa Kagawad? Melchor, Oh. Baro Carombines. Araman siya Action Boy. Good morning ko no sa Pumuluyo dira sang Barangay 1. Yes, good Sa morning. Pahinubaan. Kay JR Pabalinas Panagiton, good morning Action Boy and Idol Doll watching live. Sa diin, sir. Diri sa Pilipinas lang goro. Sige, mayong aga lang damay lang nga pag pamati. Mga somewhere down the road na sila. Yes. Si John Mark Montefalcon, nabasa mo ni kay Action Boy. Ipako-kalamot. Kay Wilma Cabarles, sa Isabela Action Boy. Nagpamati man siya. Okay, Good morning, sige. Kay Carlos Sales, good day, Action Boy. Duran, pag-greet lang ko sa Aton Iloy sa Barangay Pahanukoy. Kapitan Bibing Noble Family Sales. Good morning, Kap. Noble. Kay Carlos Sales. Okay, nabasa ko na ganun. Armand Shilin. Sige, go Action Boy, basa. Sige, dira sa may Palaboy Itiri. Good morning dira sa inyo. Gapamati man sila, no? God bless ko no sa tanan. Sige. Okay, standby na kita sa aton nga mga balita lokal sa Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Live Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 11 minutos na nagaligad sa tak ng alas 6. Detalye na sang mga balita lokal. Ipadayon karon nga adlaw ang search and rescue operation sa 19 anyos nga lalaki matapos ginanod sang daludo sang tubig sa Suba nga sakop sang Barangay Vista Alegre diri sa syudad sang Bacolod. Ang ginanod sang tubig ginkilala kay Jet Castillo, 19 anyos, kag residente sang amuman nga lugar. Sunod kay Executive Assistant Jo Marie Vargas, nagapamunit sa Suba si Castillo upod ang tatlo ka iban pang mga lalaki. Sang gulpi nila nga nagbaskog ang daludo sang tubig kag nagtaas ang level. Nakaluwas ang tatlo ka makapdanan ni Castillo. Ginusoy sa mga rescuers sa Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Office ang Suba nga konektado padulong sa Magsungay Bridge apang wala nila makitaan si Castillo. At kundi ulan ka na, halos jutay lang eh. Ang bunok sa ulan galaya mo tong sa bukid, galing kati ang tubig nag-subside naman around 4:30 na to. Kaya nasugod tong flash flood ang mga alas 3 mo. Alas 3 pasado. Ang kabayan sa pahayag ni John Marie Vargas, ang CDRRMO. Nagpangayos ang bulig ang pamilya sa isa ka 56 anyos nga lalaki matapos siya ang ginanod man sang baha sa Suba nga sakop sang Puro Kahirop B
Barangay Mansilingan, syudad sa Bacolod. Ang naanod ang ginkilala kay Rico Mirasol Sr., residente sa Abuman nga lugar. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod kay Rico Mirasol Jr., nagalantaw ang iamay sang daludo sang tubig sa suba kaupod ang mapamatanon sa lugar. Naglangoy si Mirasol padulong sa pika-pika sa likod sang ilapuloyan, apang sang nagtingwa ini nga magbalik paagi sa paglangoy pakadto sa ginatindugan sa matao ginanod ini sang baha. Aminado si Mirasol nga nakainom ang iamay sa natabo ang insidente. Nagtingwa pa nga masalbar gilayon si Mirasol apang bangod sang daludo sa tubig, wala na ini matabangan pa. Subong nga adlaw magapadayon ang pamilya kaupo ng rescue team sa City Disaster Risk Reduction Management Office sa pagpangita kay Mirasol. Gin-evacuate naman ang 26 ka mga tao habang matapos nagtaas ang level ng tubig sa pila ka bahin sa syudad sa Bacolod kahapon sang hapon nga resulta sa mabaskog nga ulan. Suno kay Executive Assistant Jo Marie Vargas, ang 26 ka mga persona ang nagatiner sa flood-prone areas kagaron yara na sa evacuation center sa Gonzaga Gym sa Purok Gonzaga, Barangay Taculing, syudad sa Bacolod. 24 ka mga persona ang nagatiner sa kilid sang suba kag sa idalom sang Taytay sa likod sa Bacolod Memorial Park. Ang giliyon nga gin-evacuate matapos nga magtaas ang level sa tubig sa suba. Samtang duha naman ka mga persona nga nagatiner sa kilid sa suba malapit sa boundary sa Barangay Alihis kag Taculing ang gin-rescue. Nag-umpisa ang pagbubo sa maramong nga ulan, mga alas 3 ang takna sang hapon na panggilayon man nga nag-subside ang baha mga alas 4:30 sang hapon. Sunod kay Vargas, ang daludo sang tubig gikan sa nabukid nga bahin sa probinsya ang nagtugas ang pagbaha diri sa syudad sang Bacolod. Sa iban nga balita lokal, suspendido ang pag-usar sang home quarantine pass kag ang pagpahamtang sang check-up point sa syudad sang Bacolod sa idalom sang General Community Quarantine o kon GCQ umpisa Oktubre 1 tubtob 31, 2020. Ini ang nasaad sa Executive Order No. 63 ni Mayor Bing Linadia na nagapatuman sa GCQ sa syudad. Nasaad sa EO nga ang curfew ang ipatuman las 10 sang gabi tubtob las 4 sang kagahon. Ginatugutan naman ang mga tao nga magbakal sang ilimnon umpisa las 12 sang udto tubtob las 6 sang gabi pero dapat mag-inom ini sa mga pribado nga lugar samtang nagasunod sa mga health protocol. Balikman ang limited public transportation sa syudad sa idalom sang GCQ. Ginatugutan man nga mag-operar ang mga negosyo nga yara sa Category 1, 2 kag 3 samtang ginadilian nga magbukas ang yara sa Category 4 kag negative list sang DTI Memorandum Circular No. 20-44. Pwede man ang dine-in sa mga restaurant o kon fast food pero 50% lamang sang kapasidad. Ginadilian sa gihapon ang mass gathering samtang ang religious activity ang pwede tambungan sang tubtob na pulo ka mga tao. Magapabilin nga sirado ang 3 kadalago nga merkado sang syudad sa kada Domingo nga adlaw para sa disinfection. Naka-record naman ang syudad sa Bacolod sang 78 ka recovery sa COVID-19. Sa datos nga ipagawa sang DOH-6, ang Negros Occidental naka-record man sang 48. Syudad sa Iloilo nga may 6 tag-2 sa Capiz kag sa probinsya sa Iloilo. Ang syudad sa Iloilo amo ang may mataas nga na-record nga bago nga kaso sa COVID-19 nga nagdangat sa 93. Ginsundan sang Negros Occidental may 41, syudad sa Bacolod 22, Guimaras nga may 12, Capiz nga may 9 kag 8 naman sa Aklan. Ang Negros Occidental kag syudad sang Iloilo amo ang naka-record sa tag-isa naman ka COVID-19 nga mga kamatayon. Nagdonar sang blood plasma ang 12 ka kapulisan sang Negros Occidental Police Provincial Office sa Nokpo nga nagpositibo sa coronavirus disease sa COVID-19. Sulo kay Nokpo Deputy Spokesperson Police Lieutenant Wilma Silva, hindi ang kabahin sang programa nga plasma mo armas ko batok sa COVID-19 sang Nokpo kag Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital Blood Bank. Dugang ni Silva, 4 sa 12 ang nakuhaan sang blood plasma nga ginapatihan sa PRO6 Satellite Office sa Camp Alfredo Montelibano Sr., Barangay Estefania, syudad sang Bacolod. Madumduman ginbalita sa Department of Health o DOH nga may nagaalayo sa nga COVID-19 positive matapos gingamitan sang blood plasma. Nakumpeskar naman ang balor 24 milyones pesos sa ginasuspetsuhan Shabu sa 3 ka mga persona sa bypass operations ng Regional Drug Enforcement Unit las 9 kahapon sang aga sa Purok Datiles, Barangay Handumanan, syudad sa Bacolod. Ang subject sa operasyon gikilala kay Carlene Lunares. Narakpan man ang utod sininga si Richard Lunares kag live-in partner sininga si Nestor Brinyosa. Sunod kay Lieutenant Thursley Castillo, ang team leader sang RDEU, isa ka bulan nila gin surveillance si Lunares kag sumong adlaw nagtransaksyon ang otoridad sa utod sininga amo ang inaligar runner ni Carlene.
Duha pa ni Castillo, maidiya na sila kung di nagakuha sang supply si Lunares, apang napamalibad ni pagwa para hindi makompromiso ang ilang operasyon. Gilaragway ni Castillo nga armed and dangerous ang nasambit nga grupo nga padayon nila ginamonitor. Nagapati si Castillo nga nagapalakat sa padayon nga baligari sa illegal nga droga, ang yara na preso sa Muntinlupa Jail nga may yara lang sang runners sa gwa sang presuhan. Siya sir, sa aming case build-up sa kanya, na consider siya na high value individual and nakalagay po sa top priority list ng illegal drugs natin. Pero hindi ko pwede i-disclose sir kung sino yung tatago kasi napaka po ng information, napaka raw pa po. So malalaking tao po ang involved dito ngayon incarcerated. As of now sir, yung napin down natin is yung main na bodega talaga nila na binabagsakan. So I assume na yung mga na hindi pa natin nakuha sir is mga kabayo na lang nila or mga runner nila. Pussy runner nila sir. Ang kabayan sa pahag ni Lieutenant Thursley Castillo, team leader sang RDEU. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:19. Kag sa ato naman mga Sige, good morning naman sa kay NJ Arana. Sa keep safe man. Sa kay Cory Vidaha dira sa Kuwait. Sa kay Ranti Banaag, morning Aksyon Boy kag Aksyon Dorel. Last trip ko na sugat dulong sa upod ko sa Ubrat. Okay. May konsekali guro service sa ilang mopod. Family Banaag kuno sa Negaran, good morning. Sa kay si Nens me Harawilya, ginatamyaw niya ang iyas ni nga husband nga si Simeon Ronquillo. Ay, sawa gali ni Simeon Ronquillo, Yes. Kay Manay Ramonita sa Villa Maria sa Barangay Sumag. Jasper Portodo, watching from Hinigaran. Sa kay Eroreko, tugda si JR Babalinas, ginagawa yes, Paragiton. Eroreko, siya Aksyon Boy. Okay. Sige, sa kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good morning ko sa Malaka family, saka sumuman kay sa Rivera ka Gamala family sa barangay Inayawan, Kawayan. Sige. Elizabeth kay Kwan, kay Palmas Toledo Angelito from Silay City. Okay?
Okay. Sa akong di Action Boy, nga nagagawa sa monitor ko, ang sa pinaka-latest, di subong si Dorel Gadudo. Kaya basta wala ta may mag-greet bala Action Boy. Ito kayo na pa na siya. Lakbangan. Gina pa na siya. Si Michael Joseph Hilado. Good morning, Sir Boy and Pretty Dorel. Always. Langga pamati diri sa may handumanan. Keep safe always. God bless. Dan Ebuena. Good morning kay Jo Marie Radok. Good morning, man. Sa may La Castellana, Action Boy. Mayong aga sa tanang taga Banuas ang La Castellana. Ay, nakakuha ka namin na laktawan kagit Ti daw. Karon mo siling naslakron nga gay napili talang. Ari si Palmes Toledo ang hilito mga kadto ko na karon si mo basahan ko na sa babaw ha. Sige. Sa sila Wendell Abrinica kay Jen Oisiser. Kag sa good morning no kay Pinky Terwell. Greet naman ang faculty members ng Vica Unto Elementary School sa Barangay Dulao. Po sila Principal Ma'am Alegria Portal. Good morning. Camelios RC, watching from Metro Manila. Elvera Simon, Jesselyn Andrada Tiangson, Jocelyn Kalamaan, Mayang Aga May Saison, sa watching from Jaber Al Alia Kuwait. Sakay Jerry na dayon. Okay. Sige. So, kay Raiden Yuri Omega Action Boy, good morning. Monitor lang kami diri underway Kamega Channel. Kami sa New Orleans, Mississippi River. Okay. Sige. May lang nga pag kung gaano-ano makakada, sir. Yes, Raiden, lalaki ni Good Action Boy, no? Herman Andre Tanalgo, good morning, Action Boy and Action Dorel, watching live from Kaduhaan, Cadiz City, mga pita. Sige, sir. May lang pagpangapi. Salamat, Ged. Kaya Philip Isulat, good AM, Action Boy and Dorel, stay safe. Franco Villanueva Osorio, good morning, Action Boy and Action Dorel. Monitor lang kami di sa Barangay Mandalagan. Yes, okay. Si Maristel Estelioso, Action Boy. Mangkot ko tani, pwede makasulod ang halin sa Silay Pakadto Bacolod. South Terminal po, masakay pakadto sa Don Salvador Benedicto Ceres. Bus, wala na bus ang requirements po? Do wala naman Action Boy, umpisa bus. Pero subong, hindi pa pwede. Ang Ceres hindi pa makasulod, no? Bus pa sila pwede kasulod. Kaya bus, umpisa bus ang Bacolod, GCQ na. Ay, salamat, Action Boy, no? Okay. South Terminal sila masakay. Di nga South Terminal. Diri sa Kwan, sa may, Sambag na da? Sampong, anong dagan? Sampalok, charot. Sa South Terminal. Basta dira sa South Terminal, Sambag, no? Hindi Ano man? Lipat ko. Sige, kaya tani. Basta dira sa may South Terminal, sa may South Terminal, Nalipat mo, gani Action Boy. Basta may lock, solido ka muna. Ambot lang. Hindi man talok, no? Binong si Tenta, good morning ko na Action Boy, kay Action Dorel. Kapamatigid kami diri subong sa Old Talisay City Police Station. Upod ang FTP class, itinakda. Police trainees kag Patrolman Erwin Tibor. Ara na nagali si Dudo, ara ka na dong sa Talisay, gile. Susan Sagario, Marilo Villar Tanaman, good morning man. Evelyn Nipomuceno, Marvin Esparagosa, watching from La Castellana, of course. Vic Fernandez, Jesusa Bangoy, from General Trias, Cavite. Raymond Tadayka, sa taga Riego, Pulupandan, kuno good morning. Sambok Terminal, Action Boy. Pretty Mahilom. Sampalok, sambag ng isa. Nice ang imong address ko hambal ni Pretty. Ay, thank you. Actually, off-shoulder ni siya. Gali kay katugnaw, bala Action Boy. Hindi ko kaya. Tignan mo ko lang na siya. Para makita man ang muscles eh. Wow. Ellie Escalera, sa 11th Lacson Street. Good morning din sa inyo. Telesforo Robles Jr. Good morning mga sa auto niya kasi Roel Robles sa Riyadh. Agustin Torres, sa DC2 Regent ko no, kaya pag-greet kay Franchi. Maria Luz Grijaldo Macunat, Almas Perlado, sakay Rapido. Ano siya nagambal nga Sambok Terminal? Si Castigo. Si Rapido, hala Castigo. Ambal niya Sambok Terminal. Thank you, Ged Rapido, hala Castigo. Perte no? Sige. Kita na. Stand by na sa mga balita nasyonal. Ito naman mga ka-aksyon, nakaibalo ko.
Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:28, detalye na sang mga balita nasyonal. Patay ang staff sergeant, duha ang pilason, lakip ang gunman sa shooting incident na natabo sa sulod mismo sang PMA sa Fort del Pilar. Sunod sa inisyal ng impormasyon, lalisay ni Arman 2nd Class Christopher Lim si Philippine Air Force Staff Sergeant Vicencio Raton kag Army Staff Sergeant Geoffrey Turquesa mga alas 4:30 sang hapon Martes nga adlaw sa ila paglalisay. Ginreport ang kuha ni Lim ay M16 rifle sa ikaduha nga pandalgan sang barak sa PMA kag intiro sa Raton kag Turquesa. Dead on the spot si Turquesa, samtang si Raton ang nakabalos naman sa palupok kay Lim sa piyak may igo man sa lawas. Ang tatlo pareho gindala sa PMA Hospital kaysa uli ginsaylo sa Baguio General Hospital kay Medical Center. Sa din si Turquesa ang ideklarar nga patay sang attending physician. Ginbulgar ni Presidente Rodrigo Duterte nga nakatilaw na siya sadto nga nagpabutyag nga magbiya sa pwesto sa iya nga pre-recorded nga public address. Ginpahayag sang presidente nga ginpatawag na niya sadto ang tanan nga miyembro sa gabinete agon magpalayag sang iya resignation. Ini matapos hindi na masarangan sang presidente ang lapnagon nga korupsyon sa pungsod kag tuman kabudlay na ini nga tapnaon. Ginpalayag sang presidente nga wala sang katapusan ang korupsyon sa pungsod kag kalakip sa na-mention na sini nga nagapadayon ang mga pastilya scheme sa piyak nga may mga opisyal na nga nakasuhan. Kadungan sinigin pahayag sa presidente nga nakahanda siya makikistorya sa Kongreso agud mapadali ang pangnegosyo sa pungsod agud malikawan ang korupsyon. Sunod sa presidente dapat limitado lamang sa 3 ka adlaw ang pag-asikaso sa mga dokumento. Nagpaandaman ang presidente nga ipagwa niyang listahan sa mga talatapan sa gobyerno nga mayara pa sang backlog nga dokumento sa sulod sang pila na ka tuig. Ginklaro naman sa Malacanang nga wala sang plano si Presidente Rodrigo Duterte nga magpanaog sa pwesto sa piyak sang pagkadismaya angot sa ginaligar nga kapadayon nga korupsyon sa pungsod. Ginpahayag ni Presidential Spokesman Harry Roque nga imposible ini nga matabo. Ilabi pa nga una ginpahayag sang presidente nga gamiton sini na bilin niya nga 2 ka tuig para tinluan ang gobyerno. Dunga pa ni Roque, ang presidente seryoso angot sa ginpabutyag nga reaksyon sa korupsyon agin promisa insini nga tapuson sa idalom sa iya pagdumala. Sa address to the nation sang presidente sa tuong Lunes ang gabi, nagpabutyag ini sang kagustuhan nga magpanaw sa pwesto tungod sa pagkadismaya angot sa korupsyon kag ginpahayag nga handa mga tubang sa Kongreso ug talakayong ginatawag sini nga almost radical nga paagi para ma-address ang problema. Ginbulgar sa isa ka mamalidha nga wala sang alokasyon sa idalom sang ginadusog nga 4.5 trilyones pesos nga national budget para sa 2021 nga nagahatag sang subsidy para sa local manufacturers sang health suppliers o kon health supplies kag personal protective equipment o kon PPEs. Ginhimo ni Bukidnon Representative Manuel Zubiri ang pahayag kadungan sa deliberasyon sa House Plenary angot sa ginaduso nga pondo sa Department of Trade and Industry o kon DTI matapos ginpamangkot ni Gabriela Women's Party Representative Arlene Brosas. Sa i-interpellation, ginkasubo ni Brosas ang ginalagar, hindi lang kakaigo nga response ng gobyerno sa pandemya kag sa epekto sini sa madamo nga sektor sa sosyedad. May 85% sa mga Pinoy ang nagakabalaka nga matapikan sa COVID-19, pareho nga porsyento nga na-record 3 ka bulan ang nagligad. Sa SWS survey ng Pitigayon sa September 17, 2020, nagapakita nga sa 85%, may 63% ang mas nga nagakabalaka, kag 22% naman ang somewhat worried. Samtang 9% ang may gamay nga kabalaka, kag 6% ang wala naman sang kabalaka kung isa sa ilang pamilya ang matapikan sang virus. Ang worry rate mataas sa Balance Luzon nga may 87%, ginsundan sa Visayas nga may 84%, Metro Manila nga may 83%, kag Mindanao nga may 80%. Kag sa katapusan nga balita national, ginpahayag ni Presidential Spokesman Harry Roque nga ang pagsaka sa kaso ng COVID-19 sa Metro Manila ang isa lamang sa konsiderasyon sa pagdesisyon sa quarantine classification sa mga specific nga lugar. Suro kay Roque, isa pa sa ginakonsiderar ang average daily attack rate sa isa ka lugar. Patag ni Roque, ginakomparar ang figure sa kada duha ka semana kag sa daily rate ginabasehan kung makapila na nga may na-record nga 100,000 samtang sa pagsaka naman sa kaso ginbasihan kung ano kadasig ang pagdoble sa kaso. Sa televised briefing ginklaro ni Roque nga ang duha ka semana nga pagsaka sa kaso sa COVID-19 sa Metro Manila ay hindi malapit 200%, kag ginpahayag nga iya unang nga paathag mahimo nagtugas ang confusion. Ginhimo ni Roque ang pagklaro kasunod sa pahayag sini nga pagsaka sa kaso sang masobra 200% ang ginakonsiderar nga high, ang manubo sa 200% ginakonsiderar nga moderate, kag 0% naman ang low. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:33. Ag sa ato naman mga ka-aksyon nga nagapangita sang kape nga kompleto sa
Inyo gipamatian aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Action Report, second portion. Upod ka Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod ka sa inyo News Team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. This is Ding Dong. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo.